Sa ngalan sa Amay, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Labing mahigugmaon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo bangod sang dulot sining bag-o nga adlaw. Buligi kami nga usaron ini para sa imo kadungganan kag kahimayaan. Paagi sa imo grasya, kabay nga imo mahamut-an ang tananamon nga mga huna-huna, pulong kag mga buhat. Bangod sang imo dako nga kaluoy o makagagahom nga Dios, ipahilayo kami karon nga adlaw sa sala, kag apini ang imo katawuhan sa tanan nga mga kalautan. Kabay nga ang balaan nga Birhen Maria, iloy sang amon manluluwas, mag-amlig sa amon sa iya dayon nga pagtabang. Kag paagi sa iya mga pag-ampo, kag sa bulig sang tanan nga mga santos, magpabilin kami nga maupod sa pagbuhat sing kaayuhan para sa imo lamang. Ining mga kaayuhan amon ginapangayo paagi kay Hesukristo nga imo anak kag amon manluluwas. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan kag sa sining ang tion sa sining bahin sa aton programa aton na nga pagapamatian ang isa ka musika nga maghatag refleksyon para sa salmo nga balasahon naton sa sini nga adlaw. Kag ini igapatukar sa aton ni Brother Arnold. Yari na ang aton pagpamati. Okay, nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan kag sa aton nga pagpadayon na may mga ginadumdum kita nga mga inadlaw pitsa sa sining bulan nga sa diin may mga hilikuton kita, may mga pagdumdum kita sang mga kapistahan kag memorya sang aton nga mga santos. Buluhaton sa aton nga simbahan. Sang ikawalo nga adlaw sining bulan sang Setyembre,
aton gin celebrar ang pagkabunag sang aton mahal nga Iloy Birhen Maria. Yang iyang natibidad. Kag sang masunod nga adlaw, ika-siyam nga adlaw sang bulan, ang iya naman ni Saint Peter Claver. Sang ikadusi nga adlaw, ang pagdumdum naton sang labing balaan nga pangalan ni Maria. Sang ika-13, ang kay San Juan Crisostomo. Sang ika-14, ang pag-atag naton sang ang pag-celebrar naton sang kapistahan kag ang himaya sa Santa Cruz. Ang sa ika-15 nga adlaw, nadumdum naton ang aton mahal nga Iloy bilang Iloy sang mga kasakit. Kag sa sining nga adlaw sang Sabado, ang pagdumdum naton kanday San Cornelio kag San Cipriano. Sa mga palaabuton pang inadlaw, sa ika-19, ang kay Saint Januarius. Kag sa masunod nga adlaw, sa ika-20, ang kanday Saint Andrew Kim Tigon kag Saint Paul Chong Hasang kag mga kaupod nila. Sa ika-21, ang kay San Mateo nga apostol. Sa ika-23, pagdumdum naton kay San Padre Pio sang Pietrelcina. Sa ika-26, sininga bulan, sa Saints Cosmas and Damian. Sa ika-27, Saint Vincent de Paul. Sa ika-28, kanday San Wenceslao kag San Lorenzo Ruiz kag ang ila mga kaupdanan. Sa ika-29, kanday San Miguel, San Gabriel kag San Rafael, mga archangels. Kag sa katapusan nga adlaw sang bulan, ang kay Saint Jerome. Okay, mga kautoran kag kaabyanan, sa aton nga pagpadayon, aton na nga pagbatunon ang mga mensahe nga aton nga nabaton paagi sa aton nga mga connections online. Ang una dira amo ang sa Twitter, buksan naton ang ang aton account nga NRCS Inspirational, kag isa diri sang mga nabaton naton nga mga mensahe ang nagikan kay Pope Francis nga siling sang aton nga Santo Papa. Pangimbitar ako sa tanan nga mga kalalakinan kag kababainhan sa aton kalibutan nga maghimo sang maayo para sa mga dulot nga tugyan sang Ginoo sa aton, nga aton pagapreserbahon kag agod nga aton nga himuon nga mas matahom pagid ang iya nga mga gintuga. Okay, ang masunod ang nagikan kay Sister Luz Aguilar sang Arevalo distrito sining syudad kag katapo man sang aton nga Arevalo chapter, kag ang iya nga mensahe iya nga ginapalambot kaupod sang iya bug-os nga panimalay. Ang mensahe nagasiling, sa tagsa ka adlaw kung kita nagapangamuyo, mayara kita pribado nga pagpakighiusa sa tagtuga sang aton nga universo. Daw ano ini kadako nga pribilehiyo naton. Okay, mayari pagid nga mga mensahe nagikan sa iban naton nga mga
connections. Hindi lamang sa Twitter, kundi mayara man kita connection sa Facebook, pagi sa page naton nga amo ang oras ng inspirasyon. Kag sa Pinterest man, sa mga boards dira nga aton nga ginabuksan pagi sa Narma Books. Ang isa diri kamensahe nagasiling, ang Ginoo amo ang akon kusog kag taming. Ang akon tagipusoon ginatugyan nakon sa iya, kag iya ako ginabuligan. Gani nga ang akon kasing-kasing nagakasadyagid, kag paagi sa akon nga ambahanon akon siya nga dayawon. Basahon man naton ang Salmo 28, versikulo 7. Kag antes kita baton pagid siyang dugang nga mga mensahe, aton anay nga pamatian ang ikaduha nga musika nga maghatag refleksyon para sa salmo nga balasahon naton para sa masunod nga adlaw nga Domingo nga aton ginaantisipar. Kag sa gyapon igapatukar ini sa aton ni Brother Arnold. Okay, nagapadayon kita mga kauturan kag kaabyanan. Kag sa sini nga bahin sang aton nga programa, aton nga pagatalakayon ang pagpahayag ni Pope Francis nga siling niya ang aton nga kaantanan sa Dios bilang iya mga anak, kinahanglan na aton nga paghatagan sing pagpaumwad sa tagsa ka adlaw. Ini paagi sa pagpangamuyo, sa pagpamati naton sa pulong sang Dios, kag sa pagpasakop naton sa mga sakramento. Ini nga mga buluhaton patigayon sa aton agod nga magkabuhi kita bilang mga anak sang Dios. Kag amo ini ang aton dignidad. Kay mayara kita nga dignidad bilang mga kaanakan. Kag agod kita mag-angkon sang mga pamatasan bilang matuod-tuod nga mga anak. Siling ni Pope Francis, ang kahulugan sini amo nga sa tagsa ka adlaw
tugutan naton nga ang aton Ginoo, Ginoong Hesukristo magatransformar sa aton nga iya kita pagahimuon nga katulad niya. Kag ang kahulugan sini amo nga sa aton nga pagtinguha nga magkabuhi bilang mga Kristiyano, kita magsunod sa iya. Bisan pa mayara kita nga mga limitasyon kag mga kahuyang. Kay yara gid ang mga pagsulay nga ginapasulabi pa naton ang aton nga mga ginapahamtangan sang aton kaugalingon sa iban nga mga kahimtangan o konsentro sang aton nga aktibidad. Ang mga eksperyensya sang aton mga sala nagasamad sang aton Kristiyano nga pagpangabuhi bilang mga anak sang Dios. Sa sini nga kabangdanan, kinahanglan naton ang magpatigayon sang isa ka kaisog sa aton nga pagtuo. Kag hindi naton pagtugutan ang aton mga kaugalingon nga pagagiyahan sing mentalidad nga nagapahilayo sa aton sa Dios. Gani bilang mga kaanakan niya, hindi kita magka-discourage bisan pa nga kita nagakapukan. Kita nagakasala bangod nga ginahigugma kita sang aton nga amay ang aton nga mga kabuhi pagabag-uhon kag papagsikon sang kasadya kag sang maayo nga pagkahimtang. Kay ang Dios amo ang aton nga kusog kag siya ang aton nga paglaom. Siling ni Pope Francis, ang mga tumuluo nagakadapat nga magpanaksi sa nabanhaw naton nga Ginoo. I-anunsyar naton sa ang pulong nga si Kristo nabanhaw. Kag ini sa aton nga pagpangabuhi nga sa diin may pagmanifestar sang kasadya nga dulot sang pagkaanak naton sa aton kahimtangan bilang mga anak sang Dios. Mayara kita kahilwayan nga magkabuhi sa suno sa mga pagpanghatag ni Kristo. Mga kahilwayan naton ang aton nga pagpaiway sang sala kag ang pagpahilayo naton sa kalautan kag bisan pa sa kamatayon, siling ni Pope Francis. Siya nagdugang pagid nga ang aton balaan nga amay o kon ang importansya nga ginapatungod sa aton sang aton balaan nga amay aton gid permi nga pagadumdumon kag mangin source sang aton nga paglaom. Siling pagid o dugang pagid ni Pope Francis ang pagtulunan sosyal kag ang ebanghelisasyon kinahanglan man nga patigayunon naton bilang may kaangtanan sa personal naton nga konbersyon. Siling niya, ang balaan nga amay nagahabig sa inyo nga padalman ninyo ang inyo nga pagsunod sang pagkabalaan paagi sa mabakod nga commitment sa personal nga pagpangamuyo kag konbersyon. Nga amo man ini ang ginapalabot sang Batikan, no, paagi sa mga opisyal halin didto. Dugang pa, itugyan naton sa nagakalain-lain nga sektor sang sosyedad ang mabakod kag malipayon nga pagpanistigo nga makapukaw sang aton mga konsyensya sa realidad
nga ang umalagi nga mga butang dapat ipatuhoy sa pagserbisyo sa katawan kag sa ila pinal nga katumanan sa Dios. So, ginapahanumdum gid kita ni Pope Francis nga dapat ipahayag gid naton ang mga pamaagi sa diin ang pagtuo magatulod sa aton sa pagpabutyag sang gugma sang simbahan sa mga imol, sa mga nagaantos sang persekusyon, sa tanan nga mga puwersa o kon na puwersa nga magbiya sang ila puluy-an kag subong man yadtong mga nagpadulong sa iban nga duog sa pagpangita sang ila nga mapasilungan. Isa pagid ka opisyal sang simbahan ang nagpahayag nga ang aton nga simbahan nagahatag sang mas dako nga atensyon sa mga kinahanglanon sang mga nagaantos kag sila makatuon man nga maghatag sang mas mapatihan nga proklamasyon sang kamatuoran kag kaluwasan para sa mga ginagutom kag ginauhaw sang walay katapusan nga kabuhi kag sa ila nga nagapanawag sa mga para sa mga manugpabutyag sang paglaom nga yara gid sa aton tanan-tanan. Amen. Kag mga kautoran kag abyanan na ang ikatatlo nga salmo nga amo man ining salmo nga una nato na basa sa sining weekend aton na nga pagpamatian sa gihapon sa pagpatukar ni Brother Arnold.
Nagapadayon kita mga kauturan kag kabyanan kag aton na nga nakomplito ang tatlo ka mga musika nga nagahatag refleksyon. Una sa salmo nga balasaw naton sa sining adlaw, kag ang ikaduha ang pag-aantisiparo naton para sa masunod nga adlaw sang Domingo, kag ang salmo nga una naton nga nabasahan sa sini nga weekend. Una naton napamatian ang Salmo 113, ginsundan sang Salmo 103, kag ang bago lang naton napamatian ang Salmo 16. Okay, sa aton nga pagpadayon mga kauturan kag kabyanan, may dugang kita nga mga pagpakigambit sa mga mensahe nga aton na baton online. Kag ini paagi sa mga pag-share naton sa aton nga mga accounts dira sa Pinterest kag sa page naton sa FB. Una diri ang pagbabasahon naton, yari ang mensahe. Akon nga iga balik ikaw sa imo nga ikaayong lawas, kag akon nga ayuhon ang imo mga pilas. Amo ini ang deklarar sang Ginoo. Tsaka ang tanan sini basahon naton ang libro ni Jeremias sa ika-30 nga kapitulo, versikulo 17. Sunod, ang nagikan naman sa isa naton ka binasunod man sa aton nga page. Ang mensahe nagasiling, nagapangamuyo ako bangod nga nagatuo ako sa gahom sang pagpangamuyo. Nagapangamuyo ako bangod nga wala ako pangduha-duha nga ang akon nga mga pangamuyo pagasabton gid sang Dios. Nagapangamuyo ako bangod ang Dios nagtugot sa akon nga magbugtaw agod nga makakita sang isa pa gid ka adlaw. Kag bisan ano pa man ang pagadumdumon o kon pagahambalon sang iban, ako padayon nga magapangamuyo. Okay, no? Kag sa kang tanan sini, ang isa man naton ka ginasunod online, may pagpakigambit man sa aton sang mga forma sang aton nga pagpangamuyo. May 5 siya diri kagin inumerar. Ang una diri amo ang pagbindisyon kag adorasyon. Sa sining pagpangamuyo, ginadayaw naton ang Dios. Kag aton nga ginabaton nga kita nagadepende sa iya. Ang halimbawa sini mo ang gloria kag ang akto sang pagtuo. Ang ikaduha amo ang petisyon. Sa sini nga pagpangamuyo, nagapangayo kita sa Dios ang mga butang nga aton kinahanglanon, espiritual kag pisikal. Ang halimbawa sini amo ang aton nga pagpangamuyo sang amay namon. Ikatatlo amo ang intersesyon. Sa sini nga pagpangamuyo, nagahimo kita sang mga request sa Dios para sa iban naton nga mga kauturan, sa iban nga katawhan. Ang pagpangamuyo ni San Agustin, ang watch, O Lord, no? Amo ang halimbawa sini. Ikaapat, amo ang pagpasalamat o kon thanksgiving.
Sa sini nga pangamuyo, ginapasalamatan naton ang Dios para sa mga maayo nga butang nga iya ginhatag sa aton. Halimbawa sini amo ang grace before meals. Kag ang ikalima amo ang pagdayaw. Ang praising. Sa diin kita naga-ekspresar sang aton gugma para sa Dios nga amo man ang ginagikanan sang tanan nga gugma. Ang ehemplo sini amo ang akto sang karidad. Okay, no? So amo nang ang isa ka sharing naton nga gin-enumerar, kag may isa pagid nga pag-enumerahon man naton nga aton man ini nga ginbaton nga mensahe paagi sa aton nga board, isa ka board dira sa Pinterest. May 8 ka mga butang nga dapat kita pagadumdumon kung daw yara kita sa tion sang kabudlayan. Siling sang aton nga abyan diri. Una, dumdumon naton nga ang tagsa ka butang saranggid mabag-o. Kag ini balhin gid, no? Magaangkon sang kinaliwan. So kung hindi maayo ang imo sitwasyon sa subong, dumdumon nimo nga may yara pa maayo nga sitwasyon nga magabulos dira. Ikaduha, dumdumon nimo nga madamo na ang mga pagpanghangkat nga imo nga nalampuwasan. Gani nga kung mayara pa isa nga ginaatubang ikaw, subong malampuwasan man nimo gihapon ina. Ikatatlo, ini nagahatag sa aton sang eksperyensya sa pagtuon, no? Bilang learning experience naton ining aton nga mga ginaagyan o kun aton nga mga ginabatas nga mga kahimtangan. Ikaapat, kung kaisa ang ginahingyo gid naton, ang ginakaluyagan gid naton nga maangkon nga hindi man lang gani naton man maangkon, sa katapusan basi mangin isa man ina kabiyaya, no? A blessing nga wala nimo naangkon ina nga butang, apang blessing man ina nga way nimo, blessing in disguise nga wala nimo ina naangkon, kay may yara pagid nga mas padira nga natigana sa imo. Ikalima, tugutan mo ang imo kaugalingon nga magkasadya. So ang pagkasadya aton man permi diri nga gina talakay diri sa aton nga programa. May mga butang kita nga dapat kasadyahan. Ikaanom, ang imo nga pagka maalwan sa imo kaugalingon, makabigman nimo ina nga isa ka maayo nga medisina. Ikapito, kung ano man ang mga negatibo nga mga butang nga ginapatuhoy sa imo sang iban nga mga tawo, baliwala man ina para sa imo. Dumdumon nimo nga wala ikaw sing dapat paligban bahin dira. Kay ang mga paghupot sang negatibo nga mga balatyagon nga yara sa iban, hindi nimo ina iya concern. Kag ikawalo, may yara gid permi nga butang nga dapat ikaw pasalamatan. Okay? So mga sharing naton ina, no? Diri sa aton nga programa nga ginabaton naton paagi sa aton nga mga connections online. Karon mabalik kita sa mga pagpahayag ni Pope Francis nga aton
ginapakigambitan diri sa aton nga programa. Siling sang aton nga Santo Papa, no? Siling ni Pope Francis, may mga dapat kita pag nga iga panaksi, iga pakigambit, nga magapakita sa aton sang aton nga gugma. Kag iniman na naangkon naton paagi sa pagkamatinugahon sang gugma. Isa ini ka buluhaton nga natugyan sa aton tanan-tanan. Paagi sa isa ka mahisteryo nga na pasa sa aton sang aton nga simbahan. Siling ni Pope Francis, hindi naton pagkalimtan ang mga kabudlayan nga aton nga naagyan. Kay sa pihak sinitanan, kita nagpadayon kag ginatukod naton sa gihapon ang isa ka maayo nga alagyan. Gani nga kung may mga dapat ipatindog nga mga tulay, patindugon naton ina. Ayhan mabudlayan kita nga mapahuman ina, apang hindi ina rason agud nga kita maguntat. Hindi rason nga mag-give up kita. Kay siling sang aton balaan nga amay bulahan ang mga nagatukod sang paghidait. Kay bisan pa nga ang ilang nga mga binuhatan nga nagabunga ginaani sang iban. Ayhan sa mga panahon nga hindi pa naton mahatagan sing realisasyon. Kita may mga pagpanglakaton. Kag siling ni Pope Francis, sa iya man nga pagbiyahe, ang iyang pagpanglakaton gina sakdag niya sang pakigabyan, no? Ang pagka mainabyanon dumdumon gid naton ina sa mga tanan naton nga buluhaton nga bahin sang aton pagpanglakaton. Siling pagid ni Pope Francis, durabli ini nga butang ang inupdanay naton, ang pagka magulutod naton. Kay dira nagabinuligay kita sa pagpahuman sang mga tulay nga sa diin nabudlayan kita sa pagtukod. Kag kung ano man ang distansya sang aton mga kauturan nga dapat dangpan naton, sila sa gihapon mga kauturan naton. Dugang pagid ni Pope Francis, may commitment siya agud nga maangot ang nagakalain-lain nga mga kultura sang katawhan, ang mga relihiyon nga kinahanglan sang paghiliusa. Ginalantaw naton si Pope Francis bilang isa ka manugtukod sang mga tulay. Kag nagaklaro nga sa iya nga pagpangalagad, wala siya ginakapoy bilang talos ni Pedro nga tukod sang mga tulay. Agod nga magiliusa ang mga nagabinahin-bahin. Agod nga malaktod ang mga nagasiparar sa mga pagkilitaay. Ining tukod sang kultura
nga sa diin ginaangot ang mga katawhan nga nagakalain-lain ang ilang mga pagtuluhan, ang ilang mga prinsipyo, ang ilang mga pagpati bahin sa politika kag kultura man, may pagkinahanglan sang pagdali-dali agud nga madasig nga mapatapos ang gina-construct mo o kung ang ginatukod nga mga istruktura agud mapabakod ang mga iningabahin sang mga kultura sang kalibutan. So kinahanglan sang kung kaisa ang interbensyon sang internasyonal nga komunidad. Kag ang aton nga mga diplomats o kung ang mga nagapangalagad bahin sa kaangtanan sang mga kapungsuran, kinahanglan mangin maisog sa pagpreparar sang isa ka duog nga sa diin yara ang paghidait nga magaluntad. Nagakaangay lamang nga ila kultibaron ang paghinambalanay kag ang pag-inabyanay bilang mga mag-ululutod nga mga tinuga diri sa kalibutan. Kinahanglan ang espasyo agud nga mapahamtang ang mga panan-awan nga suno man sa paglantaw sang simbahan, may pagkinahanglan ang katawhan sang progreso kag paghidait, sang pagproteher sang palibot kag sa patigayon sang isa ka kasing-kasing nga nagahatag sang alagyan para sa aton nga simbahan. Amen. So mga pagpabutyag ni Pope Francis nga nagahatag sa aton sang mga halimbawa nga takos gid naton nga pakigambitan. Mga hatag man sa aton sang mga basihan kung nga nga kita nagapadayon. Kung nga ang aton nga paglaom hindi gid dapat nga mag untat kag sa tanan nga tion yara ang posibilidad nga sa pihak sa mga pagpanghangkat aton sa gihapon mapadayon ang aton nga mga buluhaton nga para man sa aton nga pagpanglakaton. Okay, kag sa katapusan nga item diri sa aton nga programa, ang pagtuon. Kung kaisa nagabasa kita sa mga libro nga sa diin may mga pagtulunan kita nga sarang nga aton nga mapakigambitan. May mga dinalan nga aton mabasahan kag sa aton nga pagpanglakaton para sa aton nga pagpantrabaho para sa ebanghelyo ang kabuhi sang aton Ginoo. Nagahatag sa aton sang inspirasyon para sa kadalagan. Kag bisan sa isa lamang ka oras sa isa ka adlaw nga pag angkon naton sang silensyo sa aton nga kabuhi sa pihak sang kagahod nga nagaluntad subong sa kalibutan, aton masaksihan ang mga hindi kinaandan nga mga balatyagon nga sulod sa aton kaugalingon. Kay diri sa sining mga tinion sang kalinong
madumduman naton ang pagpangamuyo sang aton Ginoo. Pagpangamuyo ni Ginoong Hesus didto sa hardin sang Getsemani. Kag siya hingyo sa iya nga mga disipulo nga magbantay man sila upod sa iya. Naggalakat siya sing malipot lamang nga distansya kag nagpangamuyo. Kag sang iya pagbalik, iya nakit-an nga nagakatulog na ang iya nga mga disipulo. Gani siya naghambal. Hindi bala kamo makapabilin nga nagabugtaw bisan sa isa lamang ka oras? Mabasahan naton ina sa libro ni San Mateo sa kapitulo 26 versikulo 40. Diri aton makit-an nga ang aton Ginoo hindi man makauyon nga nagaisahanon kay siya tawhanon man. Kinahanglan niya ang mga kaupdanan. Kag ining pagkatawhanon sa aton Ginoo isa ka matahom nga butang nga sa aton ebanghelyo mayara nga mga ehemplo nga aton nga makit-an. Kag kun aton nga ginabasa ang pagkatawhanon ni Ginoong Hesus, mas labi pagid kita nga pagakunyagon sa iya nga pagkalangitnon. Kay may mga komunidad kita nga makit-an nga masako sa pagpatigayon sang mga misyon nga una pakita kag pabutyag sang aton Ginoo. So sa pihak sang mga pagsinako-sako naton, hindi gid naton pagkalimtan ang pagpatigayon sang isa ka malinong nga oras, no, o kontinion. Kinahanglan naton ini agod nga makapungko kita kag makapakigsugilanon sa Dios kag magpamati agod nga aton maangkon ang paghimo sang mga maayo nga desisyon para sa aton nga kabuhi. Bangin komportable kita sa sini nga sitwasyon. Okay? Wala na gid kita sing nabilin pa nga tinion agod nga magbaton sang dugang pa nga mga mensahe kag mga sharings. Gani nga bilang pangtakop naton nga ambahanon nga maka-share man sa aton. O kung gina-share man naton, katulad sang pag-share man naton sang pangtakop nga pagpangamuyo, ang aton nga paghatagan refleksyon bilang concluding song and prayer amo ang Salmo 28 kag aton ini nga pagapasakupan.
Mga kauturan kag kabyanan, nagpamati kamo sa aton programa sa kahanginan ang oras sang inspirasyon. Ini si brother ninyo na nga nagasiling, may God bless us all.